Sa ginapaabot nga graduation season, may pila ka pahanumdom ang Department of Education ng DepEd Region 6 nga dapat sundon. Nagakadapat nga mag-comply ang mga eskwelahan sa Western Visayas sa no collection policy sa ginapaabot nga graduation kag moving up ceremony sa Abril 14 tubtob 15 tuig 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sa Department of Education ng DepEd Region 6, mahimo ini nga makuha sa maintenance and other operating budgets ang eskwelahan. Dugang pa niya, hindi man mahimo hawiran ng estudyante kung wala nakabayad sang non-academic fees nga makabigid lamang nga voluntary kaangay na lamang sang PTA fees kag iban pa giraengganyo man nga magpatuman sang simple gid lamang nga kahiwatan. Angot naman sa yearbook, hindi man dapat pagpiliton kung wala sang ikasarang nga magbayad ang iban sa mga estudyante. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Escoliara. Hindi ba natin malikawan, ma'am, no, nga may ara kita sa militanan nga gusto nga mag-donate, pwede din na siya. Wala kita address ang problem. For as long as data rules in the guideline, voluntary na siya and no DepEd personnel no ang involved sa pagpangayo sa sinang donation, contribution or fee niya na. Masikita nga piyabi din ang collect natin, but masikita nga donation meaning kabubuton. Nagapadayon naman ang koordinasyon sa nasambit nga talatapan sa mga eskwelahan sa Western Visayas agod mapatuman ang nasambit nga polisiya. Report nagikan sa DepEd Region 6 inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.